Kita lokal, bana patay matapos malampos ang ulo sa mag-away sila sang asawa. Lalaki nga nagbungkal sa isa ka pansyon sa Kabangkalan, nagsungka na sa kapulisan. Sa balita nasyonal, pagpaisol sang barangay kag SK elections, aprobado na sa ikatatlo kag tapusan ng pagbasa sa Kamara. 19 anyos patay matapos ginpaydalom sa hazing sa syudad sang Davao. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Setyembre 21, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa... Yes, good morning mga ka-action. Good morning, Action Eden. Good morning, Action Boy, and happy Wednesday Happy sa ating Wednesday. mga ka-aksyon. 95 days to go na lang before Christmas. Kag 102 days before ang 2023. Daw masanag-sanag ng kwan, no? Ngang kalibutan. Ang kalibutan. Kag daw masanag-sanag na nga daw laban daw. Hindi kimadayo ng eleksyon sa barangay kag SK, no? Ang Sa aton- Disyembre. Ang tagda pundo, preparar na ka mo sa mga 18 milyon. Ah? preparar na sang 18 milyones. Ang ano? Tiki ko ang peso. Bilyones. Bilyones, gali. Milyones. Siya mo na yung kwartas bangko. Oh, sana all. Ang budget niya sa kanya, 8 bilyones niya. Iyan niya sa Comelec. No? Yes. Ti mo gina, ti ano mo na kay budgetan mo na isang kamera. Na masanag-sanag na, no? Kaya ti daw na pasar na sa third and final reading. Amo na nakatapusan nga reading mo. Tapos sina, abutan na sunod sinaman. Akuan guro na ay mabaycam pa ni sila Bicameral Conference Committee sang Senado kag sang Kamara para maka-come up sang isa lang ka version. Sa Wala sila pagpaisol. daw sigasigo nila. Gin-adjust na to. Gini, paisol na to gani ang... Ate dali mula na mag-bycam ka, pag-bycam sina pagpagwa sa yung final version na papirma naman na kay presidente. Pagpirma na maikwa pa nagli ano pa gani na pagwa pa na sa newspaper bla sa mga muna bla may publication pa 15 days pero ti laban-laban na mag-amuna no laban-laban na. Anyway, sa aton dira nga naga-monitor sa Facebook, good morning dira sa inyo. Kag please like, follow, and share sa aton sa nga FB Live. Dira kay Evelyn Sinaon, maayong aga. Kay Jean Buarom, kumari ko, kag Future Ihada, morning. Yes. Dennis Richard Tibor Roma, morning man. Kag kay Mary Joy Samson, Ihada, morning. Sa kay Baby Gregorio Yulo, morning man. Yes. Aha, sige. Kay Rachel Fulgencio Susana, good morning man. Kag, of course, kay Ma'am Vanessa Mayo, kag kay Doc Matt Mayo, aga pa si Ma'am Van nag-message. Kay Ma'am Jinky Dalagdon, thank you so much sa empanada, kag sa sundol. Sundol patulang, Ay, ano naman. upot kalabasa. Okay na. Okay na. Hindi na magsipon eh. Thank you so much kag kay Kirina man sa pagdulong diri kagapon. Si Kirina ginagdulong de? Wala ka nakasagot ay tos. Wala, kaya tuto kapon sa coffee shop. Coffee shop. Sana all. Sana all may coffee shop. Ano ka nag-conference may gamay ni ni Action Berne bla. Te anong na bag-oya nga mga na-learn sa imo kag anong ginpa-learn Ako gani gina-educate niya. Bongga sa ano nga patag. Nya balo ka nga gaubra tao para magdamo kwarta. Ta hindi sala na. Yay! Naku dalom sa inyo nga tupiko. Anong tagid ang kwarta nga magdamo ang? Abi, guest sa pangkapiyan sa action kay Vice Gov in action. Ito pirmi kaya problema sa guest mo. So, wala ka na problema. Ano nga mag-ubra ta para magdamo kwarta ta? Anong na? One time lang bala, i-guest na bala. Sige na bala. Ikaw ba sa interview siya? Kaya naka-istoryahan, na kami mo. Ako yung programa. Kabalo ko damo, baka mo yung pwede istoryahan. Yan Action Bernie. Yan. Standby na sa mga balita lokal. Papabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi
This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. Número 1. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, patay ang bana matapos nga malampos ang ulo sa dingding sa ilang balay sa Purok Kabulakan sa Barangay Zone 10, Siyudad Santa Lisay, pasado las 4:30 ang takna sa hapon sa Setyembre 19. Ang biktima ang ginkilala kay Rolly Mahinay, 57 anyos. Samtang asawa gikilala naman kay Rema Mahinay, 53 ang edad, kag pareho nga residente sang Purok Kabulakan, Barangay Zone 10 sa Siyudad man Santa Lisay. Sunod kay Police Corporal Aljon Bautista, mag-asawa ang ining napataakon mag-asawa ining biktima ang suspitsado. Dugang pa ni Bautista, hubog si Rolly. Kag nag-inaway sila sang iyas ning asawa tubtub nga nagluntad ang komosyon. Ginbutong sang bana ang buhok sa asawa kag pareho sila nga natumba apang bangod sang kapasgugon sang pagkalampos. Nakaangkon sang madalom nga pila sa ulo si Rolly ang itunaan sang iya kamatayon. Patay naman ang radio anchorman matapos ginbuno sa barangay Himokdungon, Banwa sang Mabinay, probinsya sang Negros Oriental, gabi sang Setyembre 18. Ang biktima ginkilala kay Renato Blanco, legal ang edad kag residente sa barangay 2, siyudad sang Bai, samtang suspetsado ginkilala naman kay Charles Amada, 48 anyos. Si Blanco nagatrabaho bilang anchorman sa 102.1 DYRY FM sa Mabinay. Sunod kay Police Lieutenant Rolando Lavisto, spokesperson sa Negros Oriental Police Provincial Office, nagbisita si Amada si Abian nga si Wilbert Amada nga utod sa suspetsado. Dugang pa nila Visto, nagabot si Charles sa balay sa iya nga utod kag gulpi ginbuno sa madamo nga beses si Blanco. Palayag pa nila Visto, may madugay na nga kaakig si Amada kay Blanco bangod nga sadto ginpakamalaot sini nga iya bayaw nga sadto nagserbi bilang presidente sang Negros Oriental Electric Cooperative. Nagsungka naman si Amada sa iya bayaw nga si Kapitan Josephine Amada kakaron priso sa custodial facility sang Mabinay Police Station. Nagsungka naman sang Setyembre 19 sa Kamankalan PNP ang suspetsado nga nagbungkal sang pansyon sa isa ka 67 anyos nga buhay nga ginlubong sa Kamankalan Public Cemetery. Sunod kay Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy Chief of Police ng Kamankalan PNP, ginpalayag sang sining suspetsado nga hungod wala ginihadlan bangod sa pangabay sang pamilya nga ginaako niya ang iya ginhimo bangod na konsensya siya sa iya ginhimo, rason nga nagdesisyon nga mag-surrender. Dugang pa, legal ang pangidaron sang sining suspetsado, wala sang trabaho kay taga-syudad man sa Kabankalan. Palayag ni Melgarejo, makabig na case closed ang nasambit nga krimen, kay natalan ang kapsakan sang kaso nga malicious mischief ang ining suspetsado. Madumduman Agosto 29, isa kaadlaw matapos ginlubong ang ining 67 anyos nga babae, sang madiskubrihan siya pamilya nga ginbungkal ang iya sining nga pansyon. Sa iban pa nga balita lokal, nadakpan sang katapos sa Bacolod City Police Station 8 ay isa ka ginakabing nga notorious nga kawatan sa Barangay Singkang sa isa ka bakante nga lote kung sa diin diri nila mismo ginasunog ang mga cable wires nga gikan sa battery sa PLDT agon makuha ang saway kag ginapakilo. Sunod kay Police Major Jory Puerto, hepe sang Station 8, ang nadakpan nga si Joel Rionin, 21 anyos, ang notorious nga kawatan sa nasambit nga barangay. Dugang pa ni Puerto, mayara sa duha pa nga kaupdanan nga lalaki nga tagandumanan si Rionin apang nakapalagyo sa kaisang motorsiklo. Nagkuha sa suspetsadong duha ka batteries nga ginapanag-iyan sa PLDT Telecommunication kaysa ka sa shay sa ginasuspetson Shabu, kalakip ang tutor nga mayara sa sang residue pa sa illegal nga droga nga ginabulong-bata may kabugaton sa masobra 1 ka gramo. Palayag sang hepe, madamo na sang blotter si Rionin angon sa pagpamahog sa amay sini, pagpangastigo siya nga utod kag pagpangawata. Dugang sang hepe, isa sa ginapakiluhan sa mga suspetsado sa dalan Mabinay nga Mabini nga junk shop sa diin, yara sa 380 kada kilo sang saway.
Masobra naman 2 ka milyon ka pesos nga balor sa illegal nga droga ang nakumpiskar sa Bacolod City Police Office sa sulod sang 6 ka adlaw nga drug operations. Sunod kay BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, sa anti-illegal drugs operations na pitsahan September 12, tubtub 18, na-recover ang 351 ka gramo sa illegal nga droga nga nagabalor sa 2.3 milyones pesos. Dunga pa ni Gabana nga sa 5 ka police operations, 5 man ka newly identified individuals ay na-aresto kag tanan na pasakaan na sang kaso sa korte. Ginpangindulahan naman ni BCPO City Director Colonel Thomas Joseph Martin ang operating units sa ilas nga pagpaninghuha nga mapanubo ang kriminalidad sa syudad. Na-recover ang 2 ka gramos ang illegal nga droga kag armas luthang sa buy-bust operations sa Himamaylan PNP sa Purok 2, Barangay Agisan, syudad sang Himamaylan. Pasado las 7 sang gabi, Setyembre 20. Ang subject sa buy-bust operation ginkilala kay Reggie Oliver, legal ang edad kag residente sa Hacienda Saraet, Barangay Talaban, syudad sa Himamaylan. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Reynante Humokan, hepe sa Himamaylan PNP, nakapalagyo sa Oliver matapos natukiban nga pulis ang iya ka transaksyon. Sa piyak sini naagaw naman sang pusher buyer nga pulis kay Oliver ang bag nga may unod sang 6 ka sachet sa ginasuspetson Shabu nga ginawalbanta nagabalor sang 17,000 ka pesos, 500 pesos nga kwarta kay isa ka unit sang 38 kalibre nga revolver nga may unod 3 ka bala nga wala nakalupok ka. Si Oliver ang pasakaan sa gyapon sang kaso sa Himamaylan PNP sa piyak nga siya ang nakapalagyo sa buy-bust operation. Samtang liwat nga gin-hold up ang 2 ka sales delivery representative sa sitio Cambugiot, Barangay Kamindangan, syudad sa Sipalay. Pasado las 11 ang sang aga sang kahapon September 20. Ang ining mga gin-hold up ginkilala nga sanday Jonathan Adulacion, 42 anyos, residente sa sitio Yamyam, Barangay Kabadyangan, syudad sa Sipalay, kag Arke Quizon, 38 anyos sang sitio Sagapan, Barangay Lumbangan, Banwa sang Mabinay, sa probinsya naman sang Negros Oriental. Sunod kay Police Lieutenant Colonel James Latayon Jr., ang hepe sa Sipalay City PNP, nagapanukot sa isa ka balaligyaan ang duha sa nag-abot ang 2 ka mga suspetsadong armado sang wala pa matubod nga kalibre sang armas luthang. Ginkuha ang koleksyon sa mga biktima nga naglambot sa 20,000 pesos kag isa ka tablet. May persons of interest na ang kapulisan sa pag-hold up apang hindi pa palayag ang mga ngalan samtang nagaparawin pang hot pursuit operation. Sa records ng PNP, sanday Adolasyon kag Quizon na ang hold up man sa Agosto 18 sa Banwa sang Kawayan. Nagapati naman sila tayon nga mahimo ginsunod kag ginpandayan gid sa mga hold uppers ang ining mga delivery personnel. Nagkuha naman na masobra 74,000 pesos nga balor sa ginasuspetson Shabu sa buy-bust operation sa Silay City PNP sa Abad Santos Street, Barangay 5, syudad San Silay, pasado la 1 sang hapon Setyembre 19. Ang nadagpaan ginkilala kay Russell Aquino, 52 anyos, kag residente sang Antilla Subdivision, Barangay 5 sa among nga syudad. Nagkuha kay Aquino 8 ka magagmay kag 2 ka medium-sized nga sachet sa ginasuspetson Shabu, bulubanta nagabugat sang 11 gramos kag nagabili sa 74,800 pesos. Si Aquino ginakabing nga street level individual nga sa mga kapulisan kag preso karon sa custodial facilities ang Silay PNP. Samtang naaresto naman ay isa ka lalaki matapos makuhaan sa illegal nga armas luthang sa Purok High School sa Barangay Alimango, syudad sa Escalante. Pasado las 7 takna sang gabi sang September 19. Ang nadakpan ang ikilala kay Arnel Alulod, 45 anyos, ang Barangay Washington sa amuman nga syudad. Sulod kay Police Major Jake Barila, si Alulod ang nadakpan sang Regional Mobile Force Battalion 605th Company. Nakuha sa kay Alulod ang isa ka Ingram M11 caliber 9mm nga may magazine kag may unod nga 19 ka wala naglupok nga bala. Kag isa pagid ka magazine nga may unod naman sang 20 ka mga bala. Si Alulod ang preso karon sa custodial facility sang Escalante City PNP. Sa katapusan nga balita lokal, bukas ang Negros Occidental Police Provincial Office sa joint investigation kaupo ng Bacolod City Police Office sa kaso nga pagpatay sa isa ka bugaw kay isa ka commercial sex worker nga babaye. Sunod kay Police Lieutenant Judices Catalogo spokesperson sang NOCPO, ginatutukan sa Talisay PNP ang investigasyon may angot sa lugar kung sa diin ulihin nakitaan si Mario Demetrio kag ang mga kaupod sini. Dugang pa ni Catalogo dako ang mabulig sa pinakauli nga resulta sa investigasyon sa Bacolod City Police Station 7 agon may balaan kung konektado ang pagpatay kay Demetrio
Demetrio sa kamatayon sa commercial sex worker nga si Rovelyn Mahinay. Ginako sang nokpo nga mabudlay para sa kapulisan ang pagpangita sa ebidensya kag saksi bangon nga malayo kag ligwin ang lugar nga ginbilinan sang bangkay ni Demetrio. Nagapati si Katalugo ang ginungod ang pagbutang sa lawas ni Demetrio sa ligwin nga lugar agud matago ang krimen. If the both officers like the BCPO at the NOPO will join their hands in a way to identify which or ano ang pinaka-last or sino ang mga tao ang last na nasa namuha sa atong suspisado and eventually resulted to this planning incident. Si NOCPO spokesperson Lieutenant Judices Katalugo. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:15. Pagpaisol sang barangay kag SK elections, aprobado na sa Kamara. Samtang 19 anyos patay matapos ginpaidalom sa hazing sa siyudad sang Davao. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are Good morning na dira kay Aida Alunan sa Barangay Granada. Yeah. Rosemary Valuis. Sa pamilya Valuis kuno si Isabela, oy mga kaparintihan da ni Action Fred sa Langga, mga Valuis na mo. Mga ilang Valuis ba yung middle name ni Action Fred? Yes. Yes. Si Louis Aldas Sr. Sige na sa Monitor sa Manila, okay? Sa Louis Aldas Sr. Kaya Mama Nessa Mayo is also watching, no? Yes. O si Ating, abawaran mo si Ating. Kuha niya naguro ay ng Group B, subong mo. May ano naman, hindi ko sindi bisang Group A, Group B. hindi ko sindi sang klase hay subong Sa mo. isa kasi mana, ang Group A be, Monday, Wednesday, Thursday. Aha, Ang Group MWF. B, Aw. TTH. Muna. Alkansi ang B, no? Kay TTH lang sila yan mo. Kasi may S. Wala man. Sana Wala ba lang? man na Wala. S. Diba, Pero ang pag November nagaling kuha na. Pero ang iba naman action boy, tingog. Sino nga week B, Group A. Ang Group Gusto B, nyo- module. Sunod Sunod kasi man, ang Group E namin 1 week. Ang module. Group A naman ang module. Okay. Ang iba niya, ng kwan, alternate. Depende sa ila, no? Hindi sa utok sa principal. Kapi nagustuhan na ilang muda. Akigan mo. Pero sa November ya, face to face na gidya, full na gidya. Kaya mo naman ang katol naman sa mga teachers nato. Kaya tikula pa classroom mo. Tikiligad, ba naglibot-libot pa lang to si... Ang inang kluro kulang sa classroom ya halin sa una sa pagkatao ko hasta subong nga edad ko na kada ko na mo na permi kulang na permi Mas classroom nagkulang pag action boy. Kaya nagdamo. May mga ulubrahon nga classroom, may mga guba nga classroom. tungod sa nga Sa Odette, kag kwan. way mo na Mas kada nagid. permi na lang na yan halin sa una pa na chimpo na mo ganis dalom kahoy lang ga klase. Kagi ka klase dalom kahoy wayay. Wala ko ga attend klase. Kami sa una may ara kami klase kas dalom kahoy mo. Nami Way classroom mo. Way classroom. Nami matulugan ka. Ha? Nami matulugan. Maiputan kami sa ibong adarna be. Boror. Matulugan ka. Sugo pa mati kagid sa una sa ibong Adarna. No? Kaya hindi ka nakabugtaw. Sige. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, morning mandra sa imo. Kag kay Melchor Melos. Yes.
Robert Roma, good morning. Iligo may agaman. Ray Flores Barrioga, may agaman dira sa imo. Kay Mary Ann Joso kuno sa taga Barangay San Agustin, Isabela. Kay Papa Jerry Bondaon, Pasita Bondaon. Kay Mama, si Mama ni Goran. Ma'am Ana Sinoro, thanks God ka namin isang tulog ko. Wow, sana all. Russell Gomez, may agaman. Rhea May Ladio, eskwela naman ko no ah. Very good ah. Tama nang mag-umag eskwela. Hapit na na yung action radio. Hapit na na yung pamati. Malingaw ka na. Ma'am Gina Sulgon. Greet niya lang si Bong Romel Pagsuberon. Happy 52nd birthday today. Happy birthday, Bong Romel Pagsuberon. Happy birthday to you. Yes, happy birthday. Yes. Si Stella Maricelis, morning man. Reisky Villanueva Ferrer sa Purok Paho, South Talok, Bago City. Good morning dira sa inyo. Sa di nga na to ganit dampigin naman. Dira ka na kay Ma'am Jinky Dalagdon. Good Miss morning. Jinky de Lagdon, morning dira sa Phoenix, Arizona. Hindi makita. Ay, nang hindi makita. Gabi ka na hindi makita. Pero may pag-reach siya. Family Javier sa Sipalay. Yes, so happy. Greetings, Halinkay. Listening. Agit, hindi makita. Gabi lang ang mga pangalan. Hindi makita, no? Anong hindi makita man? Hindi makita yung ngalan eh. Okay. Sige. So, good morning dira, no? Kag sa aton dira nga mga tricycle drivers, bala, good morning sa inyo. Yes, sa mga tuda. Mga tuda, tikong damo, hindi tudas. Hindi damo mo. Gani. Tudas. Ng prorar. Prorar. Prolar. No, singular kag prorar. Hindi ampot ang May classmate ko sa unang apelido, plural mo. Ay, mungga. Oo, apelido, plural. Anong pinaka-unique nga apelido nga nabalan mo? Yun nga apelido. Kuminsaran mo pang abuso. Kuminsaran mo gid. Kadamo mo yun nga apelido da. Sige, standby aray sa mga balita national. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:23, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginaprobahan sang Kamara sa third kag final reading ang hagna nga pagpaisol sang Disyembre tuig 2022 nga barangay kag sangguniang kabataan elections sang isa ka tuig. Ang hagna nakakuha sang 264 ka yes nga boto, 6 ka no kag 3 ka abstention. Mayoriya sa Kamara ang nag-aproba sa hagna bisan ginpahayag ni Commission on Elections Chairperson George Garcia nga ang pagpaisol sa barangay ka election sa sulod sa isa ka tuig ang magresulta sang dugang kabalayran sang gobyerno tungod kinahanglan sang poll body nga magbukas sang registration para sa mga bag-o nga botante. Samtang ginlaragway naman ni House Deputy Minority Leader Franz Castro, isa sa nagboto sang no nga isa katikang sa pagkuha sang kinamatarong sa publiko sa magpili sa leader ang pagpaisol sang eleksyon. Napatay ang 19 anyos nga criminology student matapos mapaidalom sa hazing sa isa ka fraternity sa isa ka eskwelahan sa Davao City. Ginkilalang biktima nga si August Cesar Saplot nga nakaangkon sang malala nga lagob sa hita.
Base sa investigasyon sa Davao City PNP, posible nga resulta ini sa paghanos sa iya sa isa ka matig-ang nga bagay. Gindalaman sa ospital isa ka estudyante nga nakaangko naman sa mga pila sa naglain-lain nga parte sa lawas. Nagwa sa investigasyon nga natabo ang ginaligar initiation sa Upper Mandug sang Domingo sang hapon kang nag-collapse ang biktima samtang ginapatigan ang initiation. Gindakop ang 8 ka sospetsado nga miyembro sang Alpha Kappa Rho Fraternity Alpha Delta Chapter samtang nakapalagyo naman ang 6 ka iban pa nga miyembro sang nagdala sang padol nga gingamit sa initiation. Nakuhaan man sa video ang pagpanganipa sa isa ka high school teacher sa estudyante sa Cagayan de Oro City. Sa report, ginaligar sang manunudlo nga pinsar niya, ginabuli siya sa estudyante, rason nga nangakig siya kag ginsipa ang biktima. Sa video, makita ang grupo sa estudyante nga nagatindog sa hallway sang Bayabas National High School kag makita nga may babae nga teacher ang nagpalapit sa estudyante nga lalaki nga ginakigan kag ginsipa sang maestra. Suno sa tagdumalahan sang nasambit nga eskwelahan, ila na istorya ang maestra sumuman ang ginikanan sang bata. Suno kay Manuel Lincaro Jr., ang school head sang Bayabas National High School, may mga bata gidman nga nagabuli sa ilang mga manunudlo. Wala na suspend ang manunudlo kag wala naman nagpasaka sang reklamo ang mga ginikanan sang estudyante. Arestado sa mismo Central Office ang Department of Social and Welfare and Development ang isa ka lalaki nga napulo ka beses na ginaligar nakakuha sang bulig pinansyal sa ahensya gamit ang peke nga ngalan kag mga dokumento. Sunog kay DSWD Assistant Secretary for Special Projects nga si Romel Lopez, naaresto sa ospetsado sa entrapment operation sa Iles Central Office ito noong Setyembre 16 matapos nakabaton sang 3,500 pesos nga medical assistance. Sang liwat nagpakay sang bulig pinansyal ang nadakpan, liwat hinigpakita sang identification cards kay iban pa nga dokumento. Sa pagpangusisa, nagwa nga ang picture sa ID ang nagamit na sa iban pa nga transaksyon nga may lain nga ngalan. Suno kay Lopez, ginpahayag sa sospetsado nga nahimo niya lang ini bago nagakinanlan siya sang kwarta. Naaresto naman ang isa ka lalaki matapos ng pagkilala nga agent sa National Bureau of Investigation kag gidarigar ng pangayo sang 250,000 pesos sa baylo sang pag-release sa siyang duha ka Chinese nationals agin rescue sang NBI kag Chinese Embassy sa naligad na semana. Sunod sa report, ang ining suspetsado kilala kay Larry Marbid kay nadakpan paagi sa entrapment operation sa tuong Domingo sang gabi matapos na pangayo sang nasambit na kantidad sa isa ka babae. Ang biktima amo ang abyan sang duha ka Chinese national nga era karon sa NBI samtang ginaproseso pang ila sini nga mga papeles. Ginaligar sang suspetsado nga miyembro siya sa kag staff sa isa ka high-ranking official sang NBI. Ginpahayag naman ni Southern Police District Director Police Brigadier General Kirby Kraft nga padayon sila nagapadayon sa investigasyon kag koordinasyon sa NBI kung matuod man ang ipahayag sa suspetsado matapos nakakuha ang otoridad sang NBI ID sang sining suspetsado. Sa iban pa nga balita national, ginatunan sa karon sa Department of Health ang posibilidad nga pagrekomendar sa pagpahalog sang border restrictions para sa mga luyag magbiyahe nga mga dumuluong padulong sa Pilipinas. Sa press conference, ginpamangkot si Officer in Charge Dr. Maria Rosario Vergere kung saan nagkakaigot iyon para ipatuman ang mga pagsulundan sa mga dumuluong nga nagabiyahe pakanto sa Pilipinas samtang ang iban nga mga pungsod ginbasura ng mga restrictions bangod sa pandemya. Sunog kay Vergere, nagasunod ang DOH sa Executive Order 168 nga ginhimo sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Nasaad sa EO ang mga trabaho sa IATF agad ma-minimize ang pagsulod sa mga suspected o confirmed cases nga may emerging infectious diseases paagi sa maid-id nga screening kag pag-identify sa balatian subong man pag-institutionalize ang surveillance, alert kag quarantine system sa tanan nga ports of entry. Ginpasiguro naman sa Department of Migrant Workers ang ila kahandaan sa pagbulig sa tanan nga overseas Filipino workers nga naapektuhan sa mabaskog nga linog sa Taiwan. Ginmando ni Secretary Susan Oples sa Philippine Overseas Labor Office kay iban pang opisyal sa Taiwan nga irregular nga mag-update sa italatapan angot sa mga nagakatabo matapos ang 6.6 magnitude nga linog. Payag sang Telecom nga iya ginahatag ang kasiguruhan sang masobra 147,000 ka mga OFW sa Taiwan kag sila pamilya kag handa niya talatapan sa paghatag sang kinahanglanon nga assistance partikular na ang mga apektado sang linog. Wala naman sang Filipino nga nalakip sa manalitan sa sini nga linog. Sa katapusan nga balita national, ginkumpirmar sa Commission on Appointments ang ad interim appointment ni Attorney Buenvenido Laguesma bilang tiglikom sa Department of Labor and Employment. Si Bacolod City Representative Greg Gasataya, chairman sa CA panel, ang nag-sponsor sa rekomendasyon sa komitiba agud aprobahan ang appointment ni Laguesma sa plenary session.
Ginbalikan ni Gasatayang Public Records ni Guesma kag ginpahayag nga Labor Secretary nagserbe sadto bilang mediator kag arbiter sa idalom sa administrasyon ni Anoy Presidente Ferdinand Marcos Sr. kag may eksperyensya man bilang chief sang Labor Department sa administrasyon ni Anoy Presidente Joseph Estrada. Nagapati si Gasataya nga sa eksperyensya ni Guesma sa labor sector kag legal practice, makahatag ini sang mas madamong oportunidad sa mga Pinoy diri sa Pilipinas kag abroad. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Good morning dira kay Remia Garcia, no, sa Barangay Pahanukoy, Lisa Joy Ilon Amoroso, kag Homa Lumena. Mga ka-action ninyo ipamatiyan aton mga balita sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa action report, second portion, upod action, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Life Extension Vitamin